the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window. Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong
magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Walang sandaling hindi kita iniisip, walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig, walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw.
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga pinalangga ako nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Biyernes sa ikalima nga semana sang Kwaresma. Kaluoy ako o Ginoo sa akon mga kasakit. Luwasa ako sa malaot nga mga tawo, sa mga nagahingabot sang akon kabuhi. Dili ako pagpakanubua o Ginoo, kay sa imo ako nagapanawag. Mga muyo kita. O Diyos nga maluluyon, patawara ang mga sala sang imo katawhan, kag sa imo kaayo, hilwaya kami sa gapos sang sala, nga sa amon tawhanon nga kaluya, kami man lang ang kabangdanan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 10, versikulo 31, tubtob 42. Si Jesus nagsiling, Sa pagkamatuod nagasiling ako sa inyo, ang nagatuman sa ngakon pulong, hindi gid mapatay. ang mga Hudiyo nagsabat, Karon, napatod na namon, nga ginagamhan ka sang yawa. Si Abraham napatay kag subong man ang mga propeta, apang ikaw nagasiling. Ang nagatuman sa akon pulong, hindi gid mapatay. Gamhanan ka pabala sang sa amon amay nga si Abraham, nga napatay, kag sa mga propeta nga nagkalamatay man. Ano ba ang pagkabig mo sa imo kaugalingon? Si Jesus nagsiling, Kung ginapadunggan ko ang akon kaugalingon, wala ina sang kapuslanan. Apang ang nagapadungog sa akon amo ang amay. Siya nga ginakabig ninyo nga inyo Diyos. Wala kamo makakilala sa iya. Apang kilala ko siya. Kung magsiling ako, nga wala ako makakilala sa iya, butigon ako subong sa inyo. Oo, kilala ko siya, kag nagatuman ako sa iya pulong. Si Abraham nga inyo amay, nagkalipay nga makakita sang akon adlaw. Iya ini nakita, kag nagkalipay siya. ang mga Hudiyo nagsiling sa iya, Wala ka pa gani mag-edad sing 50 katuig. Kag nakita mo na si Abraham? Si Jesus nagsiling, Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Sang wala pa si Abraham, ako amo na. Nagpulot sila sa mga bato nga ihaboy sa iya. Apang si Jesus nagpanago kag naghalin sa templo. Ang kabuhi ni Jesus ginhatag sang amay sing hilway, kag iniman nga kabuhi ginhatag ni Jesus ang hilway para sa aton kaluwasan, paagi sa pagsakripisyo, pagantos kag pagkamatay sa krus. Para sa aton pagpamalandong sa sininga aga, kita pagaupda ni Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Jacob.
Mayong aga Sister Ninia, kag sa aton mga kauturan nga nagapamati sa kahanginan. Yari naman kita karon sa pagpamalandong sa mga pulong dara sa Ebanghelyo. May hulubaton nga nagasiling, sa isa kagatos mo nga hinimuan nga maayo, sa isa kasala mo nga nahimo ang tanan-tanan malimtan, apang kalain amo lamang ang madumduman. Sa pagpadayon sang ministeryo ni Ginoong Hesus, padayon man nga nagahimbon kag nagapangita higayon ang iya mga kritiko sa pagpakalain sa iya. Ini amo ang mga Pariseyo, mataas mga kapunuan sang konseho sang Sanhedrin, kag iban pa nga makatapuanan nga may kaakig sa kay Hesus. Ang pagsumbong kay Hesus nga siya nagapakadiyos ng iya kaugalingon, isa sang mga pinakamabugat nga panumbungon batok sa iya. Gani, ginbuko nila nga siya pagabatuhon, apang ang Ginoo nagsabat sa ila, nga sa pihak sa tanan nga iya nga ginahimo nga maayo, sila sa gihapon hindi magpati sa iya, nga siya ang ginpadala sang Amay, nga sa iya pagkatawo naiupod ang kinatuhay sang Dios, ang Dios nga Amay. Sa masami, ginambit ini ni Jesus sa iya pagpanudlo, nga siya kag ang Amay isa. Ang pangabay ni Jesus sa ila, nga kuntani, magtuo sila sa iya mga buhat, kag magtuon sila, kag batunon nila ang iya ginatudlo, manginbuka sila kuntani sa grasya sang Dios, sa grasya sa makaako, kay nakulapan ang ilam mga pangunahuna kag mga kaisipan, sang sala nga pagpati kag sa sala nga paghangop. Sa maayong buhat kag mga milagro ni Jesus, yara sa iya ang kinatuhay sang Amay, nga sang una panlang ginhatag na sa iya, kag nahiupod na sa iya pagkatawo, kag sa iya nga pagkadiyos. Patimaan ini sang iya malapit kag mahirop nga kang tanan sa Dios nga Amay. Ginatawag naton ini sa Ingles nga mysterious divine relationship. Kag mga utod labaw sa nga tanan, ang pagpakita sa matuod nga walay sanglit nga gugma sang Dios. Mahambal naton ni kamakabig man sa tinaga nga Ingles nga pure love. Ang pulong ni Jesus amo mismo ang buhat sang gugma nga matuod. Mga kauturan, ang amuyo kita sa aton mahal nga Ginoo, nga tudluan kita nga mangin bukas sa iya pagtulunan, nga indi inim mangin matiga ang aton mga kasing-kasing kag mga tagipusoon. Ang amuyo kita nga hatagan kita sang grasya, nga indi naton masikway ang mga maayong buhat sang pagtuo. Bilang patimaan sang matuod-tuod nga gugma nga ato nabatyagan gikan sa Ginoong Hesus. Agud kita mangin matuod nga timaan man sang gugma, sang larawan, sang buhi nga Dios. Dara sa aton isig katawo. Amen. Ginakalipay gid namo ng imo pagpaambit sa amon diri sa kahanginan sang imo reflection sa Gospel of the Day, Father Jacob. Kabay nga ubayan pagidikaw sang aton makaako, samtang gina-fulfill mo man ang imo misyon sa katilingban nga gintugyan sa imo ni Kristo. God bless and keep safe. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul,
Ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuoran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa ginadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental.
welcome na sa aton iya nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 8 kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marigab panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyong subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka marigab panguna ang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita ato niya nga paghahatagan sang pagtamod subong sining Biyernes ng edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita iya mga kabinan sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita local. Sa subong iya nga aga, no, chikero naton ang aton iya nga sitwasyon diri sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon. Ay, untatang pagbubos ang ulan. May pila na bala ka mga areas nga nagasaka ng tubig baha. Kamusta sa inyo dira nga mga lugar like diri sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental? You can post your comment diri sa aton iyang Facebook Live, no, ongoing naton nga Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, no. So sa mga sa aton nga live chat to pwede gid dayon lang sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No, so you can post your comment diri sa comment section naton kung kamusta dira sa inyo lugar, no? Ano may mga pagsaka iya sang tubig baha kag subong man sa subong